Bayan, Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nga pangunang nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, person under investigation sa siyudad sa Bacolod nga napatay sa itong Marso 31 nagpositibo sa COVID-19. Drug surrenderer patay matapos ginlathang samtang nagapungko sa tricycle. Sa balita nasyonal, nagkalamatay sa COVID-19 sa Pilipinas, nagdangat na sa 96 kaso sa nagpositibo sa balatian, naglambot na masobra 2,300. Mayor Vico Soto, Senator Pimentel kag iban pay paidalam sa investigasyon sang NBI. Maayong aga Bacolod, may aga binugabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Huwebes, Abril 2, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang suni. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Uno. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:04, sa detalye na sang mga balita lokal. Nagpositibo sa COVID-19 ang isa ka patient under investigation nga nagtaliwan sa itong Marso 31. Ang napatay ang Iloy Ines, ang 40 anyos na lalaking COVID-19 patient nga naka-isolate sa isa ka medical facility sa siyudad sang Bacolod. Marso 31 ang napatay ang inkabig nga PUI samtang ginulat pang resulta sang swab test kag kahapon nga adlaw Abril 1 nagpositibo ini sa virus base man sa ginpagawa sang DOH Region 6 nga Medical Bulletin number 8. Ang napatay ay may travel history sa Manila kay may close contact sa COVID-19 patient. Sa isa ka statement, ginkonpormahan ni DOH Regional Director Dr. Marlene Convocar nga mayara na sang local transmission sang masakit sa Bacolod kay sa banwa sang Gimbal kag Lambunaw sa probinsya sang Iloilo. Bangod sila nagsaka na sa anom ang kumpirmado nga kaso sang COVID-19 sa Bacolod, dugtub kahapon Abril 1, nagdalakipan sang 5 ka lalaki kag isa ka babae. Sa record sa Bacolod Interagency Task Force, sa anom ka mga kaso sa COVID-19, isa ang nagnegatibo na sa virus, 3 ang naka-recover o kung wala na sang sintomas, kag liwat ni paidalom sa swab test matapos ang 14-day quarantine. Patay
Patay ang drug surrenderer matapos giluthang samtang nagapungko sa tricycle sa Baday Sky, Barangay Vista Alegre, Ciudad Sang Bacolod, mga launa sa hapon Miyerkules. Ang napatay ang ginkilala kay Sunny Flores Jr. alias Negro, 35 anyos, kag pumuluyo sang Block 14, Araw Relocation Site, Barangay Vista Alegre. Sunod kay Barangay Vista Alegre, punong barangay, Lindy de Leon, 3 kalupok ang nabatian sang tanod ngayar ang tabuan sang insidente, kag nakitaan niya isa ka nagaisahanon kag nagaturong ang responsable o nakaturong ang responsable sa krimen. Ginbulgar man ni de Leon nga si Flores ang nagaduso sang droga, kag nagligad lamang nga bulan sang nag-surrender. Sa barangay na kung siya gaduso siya, di ko lang inanigro. Kung si Sunny Flores, surrenderin niya siya na last month lang niya surrender dito sa aming barangay. Kabahin sa May lead na ang Police Station 7 ayon sa pagpatay sa drug surrenderer sa Bayan Sky sa Barangay Vista Alegre, Ciudad Sang Bacolod. Sunod kay Police Station 7 Commander Captain Florentino Abalayan, isa ka anay asset sa pulis ang may kaymuan sa pagpatay kay Sunny Flores Jr. nag-edad sa 35 anyos. Duran pa ni Abalayan, lansihanay sa droga ang inalantaw nila ang rason sa insidente. Matapos nga ang suspetsado ang namonitor ng intra sa pagduso sang droga, samtang si Flores ang ginbulgar ni Barangay Vista Alegre, punong barangay Jose Lindy de Leon nga isa ka drug surrenderer. Nanawagan naman si Abalayan sang kooperasyon sang pamilya ni Flores para sa marasig nga kasulbaran sang kaso. Nadakpan sa motoridad ang isa ka babae gikan Dumanggas nga naglapas sa enhanced community quarantine matapos magbiyahe padulong sa siyudad sang Bacolod. Sunod kay Philippine Coast Guard kung PCG Bacolod Commander Jensen Benjamin, nagpanago sa likod sa driver's seat ang babae nga ginkilala kay Jessa Uyanggurin, 31 anyos, ang barangay Gintas, Leganes, Iloilo. Dugang pa ni Benjamin, nobyo sang babae ang driver sang truck nga ginkilala naman kay Juni Hapitana, 35 anyos, ang barangay Gintas, Leganes, Iloilo. Gikan sa Dumangas ang truck kag nagbiyahe padulong sa siyudad sang Bacolod, apang posible wala nakitaan sa mga otoridad ang nagpanago nga nobya. Nagbiyahe ang truck sakay sa LCT Lady of the Philippines 1. Ang 10-wheeler Fosso truck ang nagdulong sang kapin ng 550 kasako sang bugas sa siyudad sang Victorias, probinsya sang Negros Occidental. Nagtuyo pa nga magbiyahe balik sa Dumangas ang magnobya. Taktal stress ang hapon apang suno kay Benjamin bagod sang hugot nga pagbantay sa motoridad, ini ang nadakpan. Si Uyanggurin ang yara karon sa paghinakop sa Bacolod Interagency Task Force sa ginpaydalom na sa nagakaigo nga proseso. Ginaulat na lang sa PCG Bacolod ang desisyon kag disposisyon sa nadakpan. Naibaluan nga sandig sa executive order nga ginpapanaog ni Bacolod City Mayor Evelio Lenadia nga mga medical workers gid lamang kag mga delivery trucks o kon van sa mga basic commodities ang panugutan sa pagsulod kag pagwa sa syudad sang Bacolod kay nagakadapat nga may nagakaigo nga dokumento nga may pakita. Gindakop naman ang nakabing nga top 5 most wanted persons sa Police Station 10 kag city level most wanted sa Purok Kabugwason, Barangay Mansilingan, Siyudad sang Bacolod kahapon. Ang operasyon gipangunahan sa Criminal Investigation and Detection Group Bacolod City Field Unit sa din ang suspect kilala kay Josias Alarcon, 50 anyos, nagapuyo sa mga lugar. Sunod kay Police Chief Executive Ramiro Goco Tano, OIC Head sa CIDG Bacolod, paagi sa kampanya sa CIDG sa Oplan Pagtutugis, nadakpan si Alarcon pagaligad sa malapit 3 ka tuig nga magpanago sa motoridad. Doon pa ni Goco Tano, si Alarcon ang indako paagi sa mandamiento de arresto nga ginapapanaog ni Judge Estefanio Libutan Jr. bagod sa kasong robbery with physical injuries. Ginabulong naman sa hospital ang isa ka 25 anyos nga lalaki sa inyang lothangon sa Sitio Yanog, Barangay Tampalon, Siyudad sang Cabancalan sa tong Martes las 10 sang gabi. Ang biktima ang ginkilala kay Welnard Hiroche, nagapuyo man sa ambong nga lugar sang insidente. Sa investigasyon sang Cabancalan PNP, nagalakat si Hiroche upod sa iabyan, pauli sa ilang pulian sang ginbantayan kag lothangon sang wala makilala nga mga suspetsado. Nakaangkon sang pila sa natuo nga butko ng biktima kag gilayon nga gindala sa hospital. Ginausisa pang motibo sang pagpangluthang. Patay naman ang isa ka lalaki matapos ginbuno sa Purok Tuway, Barangay Nauhang, Siyudad sa Sipalay sa tong Martes sang mga 5 kontak na sang hapon. Ang biktima ginkilala kay Pacifico Calderon, 45 anyos,
Samtang ang suspect kinkilala naman kay Arturo Paderes, 39 anyos, tanan nagapuyo sa muman nga lugar. Sunod ka sa investigasyon sa Sipalay PNP, unang nagapungko si Paderes sa iyang motor sa nag-abot si Calderon, kag naglalisay ang duha kag nagtapungulay. Nakakuha sa tiyempo ang suspetsado nga magapauli kag nagkuha sa kutsilyo kag ginbuno ang suspetsado igo sa likod. Gindala pa sa Merceditas J. Montilla District Hospital si Calderon apang gindeklarar nga patay. Samtang naaresto man gilayon ang ining suspetsado. Dako ang street-level target kon SLT sa bypass operation sa Lunit 2, Barangay Mambulak, Syudad Sang Silay. Ang suspect ang ginkilala kay Stephen Placido, 20 anyos, nagapuyo sa amuman nga lugar. Nakuha sa poder ni Placido ang 1 gramo sa ginapatihan shabu nga nagabalor sa 15,000 pesos. Sunod kay Police Major Rolly Pondivilla, ang hepe sa Silay PNP, madugay na nila ginamonitor ang gihos ang suspect kagabi o kung nagligay kagabi apisar hugot ginapatuman ng enhanced community quarantine. Padayon ang pagbaligyan ni Placido kag nabaklan sang kapulisan. Kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang ginapreparar batok sa suspect. Torta na siya kay may mga report sa parte sa iya sa illegal drug trade. So muto kagabi natigayon tagid niya madakop ilang suspetsado. Kabahin sa pahayag ni Police Major Rolly Pondivilla. Arestado naman ang 7 ka mga persona matapos illegal nga nagpangisda sa baybayon sa Negros Occidental. Sunod sa tagpamuno sa PCG Negros si Commander Johnson Benamin sa gintingog nga puwersa sa Philippine Coast Guard, PNP Maritime Group kag Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa Region 6. Una nadakpan sa Ray Hinon, 33 anyos, pumuluyo sa siyudad Santa Lisay kag 4 pa ka crew nga sakay sa hulbutulbot matapos naaktuhan nga nagapangisda 3 ka kilometro gikan sa baybayon sang barangay Bubog sa mga siyudad. Duha pa ni Benamin, pila lamang ka oras ang nakaligad, nadakpan man sa baybayon sakop sang barangay Ginhalaran sa siyudad sa Silay, Sanday Manases Castigador, Liviheldo Bunda, kag Joven Aquino. Narawagan si Benamin sa mga mangisda nga untatuna ang pag-usar sang hulbutulbot bagod ginakabig ining illegal sa pagpangisda. Aksyon Radio Philippines Standard Time, lasay 13. Sa ato naman mga ka-aksyon, bantay ang ato nga panguna nga mga balita nasyonal. Lakip na ining nano nakadamo karon ang COVID-19 nga kaso sa Pilipinas kag ang nagkalamatay nga nagdangat na sa kapin sa 96. Samtang Mayor Vico Soto o Consoto, Senator Pimentel kay iban pa ipaidalom sa investigasyon sang NBI. Ang ato nga panguna nga mga balita nasyonal sa pagbalik sa aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Live Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig, pag-uubo at babahing, iwasan ang matataon na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad, ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad.
I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company. Stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 16 minutos na nagaligad sa tak ng alas 6. Detalye na sa aton nagabagunang mga balita nasyonal. Naglambot na sa 96 ang napatay bangod sa COVID-19 sa Pilipinas. Sa pahayag sang Department of Health kahapon nga adlaw, nakarecord sang 227 ka panibago nga kaso, rason nga naglambot na sa 2,311 ang kumpirmado nga kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Naka-record man sa isa ka pasyente nga naka-recover ang DOH, rason nga naglambot na sa 50 ang kabugusan nga naka-recover. Madumduman, ginklaro sa ahensya nga nagsaka ang kaso sa mga nagpositibo sining nga bulan bagon nagdamo na ang sub-national laboratories nga makabulig determinar kung nagpositibo ang isa ka pasyente. Naglambot na sa mapulo ka mga Philippine National Police personnel ang nagpositibo sa COVID-19. Sa record, gikan sa PNP ang bagong mga kaso ang ginkalakipan sa 55 anyos kag 45 anyos nga lunsay mga kalalakinan, gikan sa Metro Manila kag isa ka 42 anyos nga lalaki gikan sa Northern Luzon. Sunod sa PNP, naglambot naman sa 152 ka mga personnel ang ginakabig bilang patients under investigation, samtang 1,422 naman ang ginakabig bilang persons under monitoring. Sulod sa PNP, ang Kiangan Billing Center sa sulod sang Camp Crame ang ginbuksan na para sa tanan nga PNP personnel nga kinahanglan magpaidalom sa self-quarantine. Samtang ang National Capital Region Police Office ang nagtala naman sang 3 ka buildings bilang quarantine areas sa Camp Bagong Diwa sa syudad sang Taguig. Ginkumpirmahan man sa staff ni Senator Sani Angara nga nagpa-admit sa ospital ang senador. Dugang pa, very okay ka naka-recover na ang senador. Apang may mild cough pa ini kagluyag sa pamilya nga matagan sa insaktong medical attention. Madumduman nagligad nga simana sa ginbulgar ni Angara nga nagpositibo siya sa COVID-19 sa COVID-19. Sa karon si Angara yara sa isa ka isolation facility sa isa ka ospital kag wala sang miyembro sa ila pamilya ang ginpanugutan nga magupod sa iya. Nagabot na sa Pilipinas ang 881 ka mga Pinoy seafarers halin sa Miami, Florida kahapon nga adlaw Miyerkules. 445 sa Pinoy seafarers ang halin sa Norwegian Cruises Dawn kag Encore. Samtang 436 kaiban pa ang halin naman sa MV Magica kag MV Favolosa. Sila ang ipaidalom sa 14 days quarantine kag i-monitor sa Bureau of Quarantine. Una man nga nag-abot sa pungsod ang mga Pinoy seafarers nga naghalin sa Italy nga naipit sa lockdown bukod sa pagsaka sa COVID-19 cases sa nasambit nga pungsod. Ipaidalom naman sa investigasyon sa National Bureau of Investigation si Senator Aquilino Pimentel III bangod ginaligar naglapas sa layim kang tanan sa COVID-19. Suno kay Deputy Director Ferdinand Lavin, spokesperson sa NBI, hindi lang ang atensyon ni Pimentel ang ilagin na tawag, kundi ila man ipaesplikar ang bahin ni Pasig City Mayor Vico Soto bangod sa ginaligar pag naglapas man sang Bayanihan Hill Aswan Act. Dugang pa ginimbitar ang duwa sa talatapan sang NBI, sumuman ang 3 pa ka mga LGU officials gikan sa syudad sang Quezon, Cebu kag Bacolod. Nag-apelar ang Department of Labor and Employment Condoles sa mga employers sa formal economy sector sang pungsod nga magsumiter sa ilang report sa ahensya agud maproseso ng paghatag sa financial assistance sa mga empleyado nga apektado sa enhanced community quarantine sa idam sa COVID-19 Adjustment Measures Program o CONCAMP.
sa records ng DOLE tubtob Marso 31 man record nga 630,000 ka mga empleyado ang field monitoring sa ahensya nga apektado sa lockdown matapos ginpasira ang pila ka mga kompanya o kung nagpatuman sa flexible work arrangements. Ginpahayag naman sang DOLE nga nakapagwa na ang ahensya sa 160 milyones pesos nga bulig pinansya sa mga apektado nga empleyado. Sa mga duwa paginaton nga mga balita nasyonal, ginanunsyo karon sa Bureau of Customs nga hindi napagpatuhan sang buwis ang personal protective equipment o kon PPEs kag mga medical emergency supplies nga gi-import sa luwasang pungsod. Ini ang kaundan sa Customs Administrative Order 07-2020 nga nagtala na sa mga guidelines para sa tax kag duty exempt importation sa mga PPEs kag iban pa nga emergency supplies base man sa Section 4 sa Republic Act 11469 o kunang Bayanihan to Heal as Act Class 1 Act. Tuyo sang administrative order nga mapadasig ang pagpagawa sang customs clearance para sa mga importante nga PPEs ka mga medical goods nga kinahanglanon sang pumuluyo, frontliners, mga nagahimo sang medical supplies sa panahon subong ang pungsod nagapangatubang sang public health emergency. Ginpahayag naman ni Senate President Vicente Soto III nga dapat in cash ang mabaton nga emergency subsidy sa mga pigado nga pamilya nga apektado sa enhanced community quarantine. Suno kay Soto kung ihatag sa ilang kwarta, ila ini ma-budget kag mabakalang ila kinahanglanon. Dugang pa mas madasig ang pag-distribute sa cash sang sa goods o kon food packs. Plano ni Soto nga istoryahon sa Executive Secretary Salvador Medialdea kag ang Department of Social Welfare and Development agud klarohon ang ila plano agud sa Social Amelioration Program. Base sa unang report ni Presidente Rodrigo Duterte sa Kongreso, ang emergency subsidy program ang nagalakip sa paghatag sang cash o non-cash subsidy sa mga low-income household beneficiaries balor 5,000 tubtob 8,000 pesos kada bulan sa sulod sang duha ka bulan. Samtang mga 35,000 ka mga residente sang isa ka banwa sa probinsya sang Iloilo ang mahimo ipadalom sa quarantine pagkatapos nga sila ang ginkabig na nga persons under monitoring o kung ginasutsuhan nga carriers apang wala lamang sang sintomas apang nakabiyahe sa mga infected nga lugar o kung may contact sa mga individual nga na latnan sang COVID-19. Ginpahayag sang Department of Health nga mga residente sang Gimbal sa syudad akong probinsya sa Iloilo ang iga-require nga mag-home quarantine. Ang protocol sa DOH nag-require nga ang PUM magapaidal mo sa 14-day quarantine. Ang DOH Western Visayas ang nakakita sa local transmission sa mga banwa nagalayo ni sang 27 kilometros gikan sa syudad sa Iloilo pagkatapos sa 3 ka kaso sa infection ang hindi naghalin sa ibang lugar kundi nga nalaton lamang sa sulod sa mga banwa. Ginpahayag naman ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas sang Miyerkules nga mga residente sang Gimbal ang hindi pagpanugutan nga makasulod sa syudad sang Iloilo. Wala man gintalakay ang detalye kung paano ang mga residente sang Gimbal mapunggan sa pagsulod sa syudad sang Iloilo apang nagbinpahayag nga ang border checkpoints ang mga bulig masiguro nga magahalin sang Gimbal ang hindi makasulod sa syudad sang Iloilo. Magabukas ang duha pa ka dormitoryo ang Office of the Vice President para sa mga healthcare workers kag para sa ibang frontliners. Ang nga dormitoryo ang ginpamtang sa Rojas Boulevard matapos akong malapit sa Manila Doctors Hospital kag Philippine General Hospital. Ang iba ni igapahamtang sa Sampaloc, Manila malapit sa Mary Chiles Hospital, Hospital sa Sampaloc, Jose Reyes Memorial Medical Center, UST Hospital kag Perpetual Soccer Hospital. Nibaluan, first come, first serve ang basehan. Sa kalapusan nga bahin sa aton balita nasyonal, ginmando naman ni Armed Forces of the Philippines Chief General Filemon Santos Jr. ang pagsuksok sang face mask sa sulod sang Campo Aguinaldo bangod padayon nga nagadamo ang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Sunod kay AFP spokesman Brigadier General Edgar Arevalo, ginmando ni Santos sa tanan nga military kag civilian personnel nga magsuksok sang face mask sa tanan nga oras sa sulod ukon sa guwaman sa ilang mga opisina. Sunod kay Arevalo, ang wala nagasuksok sang face mask ang hindi pagpanugutan nga makasulod sa Camp Aguinaldo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:25.
Inyong inamatihan ato nga pangunang mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod si Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa atong dugang mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo News Team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod,